Sa Good Vibes, isa ka 28 anyos nga anay dance instructor ang ginkilala bilang Best Dancing Traffic Enforcer sa Bacolod. Sa ilang pag-perform liwat na pukaw sa mga Bacolod noon ang kauhaw sa pagsaksisang Mascara Festival Celebration. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung may lalaki, may babayi. May matambok. Oh, grabe oh. This land is your land. This land is my land. May maniwang. Down by the riverside. Down by the river. Nakamaskara kag tanan mga traffic enforcers sa Bacolod City. Sila ang napulo ka mga finalists sa Best Dancing Traffic Enforcer sa Bacolod. Sa final round kay inasang aga sa crossing sang dalan Lacson kag Ramos, gintagaan ang kada isa sa ila sang 5 ka minutos para mag-perform. La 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 la. I'll take you back to the old days, and I will sing the songs. Once you'll all remember, so come on and sing along. Bisa nagabiti ang init, wala makapugong sa ilang paghatag sang 100% performance level. Gani wala man mapunggan sa mga tumalanaw nga maghinugyaw kag sa mga naganilabay nga mga salakyan nga magbusina. Sa Bacolod Traffic Authority Office gipatigayon ang awarding. Ang mismo pamuno sang bitaw nga si Major Ruel Culanag ang wala makaluwas nga mag-sample kaupod sa mga top 10 finalists. Sunod sa iya, sa piyak sang pandemic, wala nagauntat sa pagserbisyo ang mga traffic enforcers. Nakatilaw sila buyayaw, nagasulay sa init kag nagabutang sang kabuhi nila sa ital-ital. Pero luyag nila nga sa gihapon maghatag sa kalipay sa mga motorista kag sa mga pumuluyo. Init, ulan, buyayaw, sang kwan. So, sinong wala naka-experience buyayaw nga mga enforcer? Tanan ka mo naka-experience? Oh, mungkin na siya part of the job. And we can do it by strong, tough, and flexible. So, Kung tani highlights ang Mascara Festival sini nga semana pero duha na katuig nga wala sang selebrasyon tugas ang pandemic. Nagalaom si Bacolod City Mayor Evelio Lunardia nga base pa lang sa marasod nga tuig makabalik na ang selebrasyon. Duha na katuig subong sa Gunson data Mascara. I hope things will dramatically change that by next year pwede na ka Mascara Festival. Antes ginlawag ang naging kampyon, ginpa-showdown naman anay ang top 3 nga mga performers, sanday Jemar Valencia, Greg Luneras kag Araceli Abad. Si Valencia ang gideklarar nga kampyon, siya man ang naglain ang pamatsag matapos ka mag-perform bangod sang tuman kainit. Isa siya ka-anay dance instructor antes naging traffic enforcer. I'll take you back to the old days, and I will sing the songs. Actually, sir, damo man mayo man mga upod ko mga traffic enforcer, mga mayo man magsalalaon. Hindi na-enjoy Manila ilang mga wala mo ko na-expectar nga kung daw. Para sa iya, wala sa katupong ang makita ang mga motorista bisan pa ang mga naganilabay ng mga pumuluyo nga nalipay kag nagayuhom kung makita ang ilang pagsaot sa tuwa sang dalan. I'll take you back to the old days, and I will sing the songs.